Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Isibo na orasan sa inyong Amarillo, Action Radio Philippines Standard Time na 5:09 sa liwat mayong hapon Bacolod. Negros Occidental, Negros Oriental, ang aton nga mga suki katag panamati sa tabok sa kadagatan Isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sa Palawan, part sang Masbate, sa Kuto, Balabutan sa aton sini broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report. Afternoon edition, Biyernes, na presentation, Petsa 18. Hoy, 37 dias na lang ang nabilin, ha? Mag-abot ng adlaw sang Paskwa. May nabili pa kita nga bali 44 dias. Goodbye sa 2022. Welcome sa 2023. Ang news ring nga palatutunan Action Report Afternoon Edition sa kanandang liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantaraan lokal buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Biyernes nga presentation. Katingban man sa sining kahaponanon nga pagpangalagad naton ang aton sining patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pilakabahin sa probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Bantayan naman naton kag himolsuhan ang pagtakop sang kahaponanon pakadto na sa Kasisidmon. Way taman ginapangayo ano nga mga eventualities nga malakanabo sa palibot-libot sa probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Una nga marespondiran sa aton patrol upod kay Action Zel Minardo. The return of the comeback. Back to back sa aton nga piloto Action Ninyo Bugina. Opda magkita sa aton sili nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa master control sa technical side, ang puwersa ni broadcast engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elry Dutilios. Ginbusla na ni Action Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Sa kinanda ng inyo sinalagad, ang inyo siling angkorman sa Action Report Afternoon Edition. Sa ngalan sa inyo regular angkorman sa siling palatutunan ng Action John Diaz. Basta Biyernes kag Sabado, kita diri temporaryo, nagapungko sa trono, Action Eric Bagbanwa. Op din ninyo ako sa labilin. 47 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Action Radio. Naga tiri-tiri
ang tiyempo diri sa siyudad sang Bacolod. May mga pag-ulan-ulan kung kaysa na nagabulobaskog, kung kaysa nagatulot-taliti, kung kaysa wala man. As of 3 p.m. karon nga hapon, Biyernes, isa ka low pressure area o kon LPA ang nakit-an sa kalayoon nga 245 kilometro east sang General Santos City nga naga-invade, naghatag puwersa sa Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ nga naga-afekto sa Palawan, Visayas, kag Mindanao. Ang Visayas, Mindanao, Mimaropa, Bicol Region, ang area sang Quezon, kag southern portion sang Aurora. Maka-eksperyensya sang magulugal-umon nga kalangitan nga may paglapta-lapta nga pagulan kag pulo pangilat. Dala inaya sang Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ kag ang posibilidad nga flash flood kag landslide tungod sang heavy rains o kon mabaskog nga ulan nga iya posible dalon ang Metro Manila kag rest sang Luzon, portion magulugal-umon ang kalangitan nga may mga paglapta-lapta sang ulan, pulo pangilat man, dala sa ginatawag nga localized thunderstorms. Ang posible nga flash flood kag landslide during sang severe nga thunderstorm amo ini ang makadala. Ang extreme northern Luzon mag-eksperyensya sa moderate tubtob mabulobaskog nga hangin nagagiyos sa east kag northeast direksyon. Samtang ang mga coastal waters remain moderate. Kag magagiyos sa northeast to east direksyon sang coastal water. Ang adlaw nagbotlak alas 5:58 kainas ang kagahon kag magatunod alas 5:24 dugay-dugay. Ayos. So halo lang ta. Kaya aton nga dalanon ti maduludannog kung ang guma mo bulog. Pagprino hindi magkubot laban sa takingking kag laban sa tumbalay. Balita nyo dugay-dugay, bantayan, gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. Ang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Update gikan sa New Government Center. Dalo ni na ni Action Albing ka Action Art ay hupon. Dugay-dugay sa atong sining nga pagpangalagad karon nga hapon. Sa national teng presyo sang gatong may rollback sa masunod nga semana. Kabay pa nga dako-dakuan, hindi sinintimos ha. Friendly consultation gintanyag ni Chinese President Xi Jinping sa isyu angot sa South China Sea. Dumayo ning sitwasyon. Friendly consultation. Undercounting sa drug war deaths sa idalom sang Marcos administration, inausisa na sa aton sinikapulisan. World leaders gina-encourage kasuportahan ang MSMES digitalization. Lalamang ini sa mga dalagko nga mga balita sa nasyonal. Babasahan buwas sa pamantalaan national. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:18 na.
Standby sa report sa ato si Patrol sitwasyon sa Metro Bacolod. Ibaloon ta ang liwat kapag balik ni Action Cell Minardo sa aton sila nga mga kaaksyon. Ibaloon ta ang trapiko sa syudad sa Bacolod. Sabado, Biyernes kadaan tinugpuli gid sa aton sini nga mga kauturan. Ang aton nga mga nagalantaw kada kasunod kada hapon sa programa sa Action Report Afternoon Edition pagi sa to sa nga Facebook Live. Ang inyo greetings tagato na karon tiyempo kag igtalopangon. Ari sitwasyon sa Bacolod sa Report Live sa Patrol with Action Cell Minardo. Action Cell, may hapon. Good afternoon. Yes, good afternoon. Mayong hapon, pero hindi ko maayos subong niya Action Eric, no? Dari sa may Burgos Cemetery. Gani? Si Ari kita dari subong, no? Kung sa dinis sa Capitos, dari ang nasapuan, no? Sa mga nagabantay, dari Action Eric, no? Pwede ta naman lang ni Guro sila kuhaan dugay-dugay sinipahayag Action Eric. Sige. Mga nagabantay di, kay subong ginahulat-ulat pa daw sa info nga nakuha ko, dahil pabisingan, anay nila sa pare antis ini ilubong, no? Subong nga hapon. So, Ari, dari si Manong, ang nagapalag-in, gid bilang poso officer ni Action Eric. Okay. No, so, kuhaan ta di pahayag. Sir, ma-interview ko subong sa imo live. No, kaupo ta si Action Eric, si Sir Joe Jenny Alier, Action Eric. Kaupo di subong. No, amo ini ang kagina ang nagpalag-in dari sa ginaligar nagbilin sinis nga isa kapitos diri sa may Burgos. Sir, mayong hapon. Sir, paano nyo ginatukban ini ang bata, no, nga ginabilin diri sa may cemetery? Kaya pag palagbo ko, nagsindi sa may dala sa Tupperware, wala na kami na kay abi namon mga halad lang. Pagbalik wala na do gapang balasa. Amo to gisunod namon kung ano to ang dalaya. Wala pa namon makita kadto na namon balik yung nagruben ko gidang isa. Namon nga ari man dispatyo Bogra. Amo to nakita yung mga kontraktor nga nga si Rande. Amo to nakita yung gimbilyon to ang pisos. Amo mo na naging sunod ko sa wala ko na sol makita. Kaya ko to lain to nga ko ano. Naging sunod na mo nga may kamalahan gidang nga. Oh, pagkagway na sir nung itsura, yung sir pagkita niyo? Gapang lapsing nga pala malas. Pwede mo ma-describe sir ng iyang panglawason ng itsura yung sinili? Uy, gamayon sa nga bahay nga puti, itong laba buhok. Kagang buhok ya natural lang ito mga buhok. Kaya mo na mga 5 flat yung height. Mga ngisa dyan yung mga 23-24. Kung makita niya liwat, matandaan niyang itsura? Kung makita mo siya, matandaan mong itsura? Matandaan nung itong itsura, kaya ako nagpalagin siya. Kagang panggiho sa panglakat na mabalaan ko to. O, kag sir, ari ang sa record book niya sir, hindi niyo mabasahan ang pangalan sir, no? Do hindi naman mabasahan, pero do lovely, saan mula na mabasahan, kagang dalaw yung kwan. Lovely. Lovely. Ang babae ay hanto mamantutang iya sang lapsag, tanaw nila? Ang babae, sir, posible amo na ang iya sa lapsag. Do amo, iguro kay kahubin pa siya. Kagang iya nga panglakat, do hindi amo. Kapag sulod niya sir, dalayo na niya sa Tupperware, nakita niya. Ano pang lakat ito, bagong bata na no? Talagbo ko siya, nakita ko naman may Tupperware sa nga dala. Kaya Action Eric? Ang paglakaton niya, ano niya nakakit animano, ano do bagong bata, no? Mang panggiho ya? Pagkiyo ya sir? O bagong bata? Do amo get. Namo to nagduda kami amo to gisunod namon. Do kahinay sang lakat ti pagwa. Pala malas nga pala mo. So posible bagong bunag ito niya? Dito amo ginang posible kit bago lang gid euro mga inuras lang ko kay ang bata ka preska pa lang taon mo. Anong bata ninong lalaki, babae? Hindi namon ma-kuan sir, ma-kuan gid sa kilid kag ang kamote ka hindi sa naka-kuan gabari ko to sir. Oh, pero patay na gid dong, patay na gid. Mga bata guro mga 7 months pa lang guro. Patay na gid nung. Patay na. Oh. May alcohol na gani. Ang iya nga ulunan, aduara pa no, ulunhan niya no? Wala pang mga inumlan niya sa sulod. Ahay. Di ba gito kailang babae no? Wag gito tumabta no? Wala agad kay ang CCTV ito hindi man sa maklaro kay ang gagiluwa di makita na tani sa piyak ko ano ganila. Story public ka mga CCTV sila pero do hindi makaklaruan ko basta kung nalipdan matang jeep mo man jeep ka lagi kung masakyan. So baliba niya si Munong ang dala nila halad ko no, halad. Oo, amo nang speak namon kay hindi man sa karton kay kung karton makumpistar na namin kung ano nang sunod sina.
kuan sa mo Tupperware sabi na mo yung mapagkaon lang. Pero pag nakita niya no, ginbuksan niya na dahil ng Tupperware. Saging pangita niya na. O pag kita na mo gimbuksan na mo na-confirman na mo bata ang gamay nga Vitos. Oo, kagati actionary. Ari pag hindi si Ma'am Susibel, nang isa ka kapatid na thank you get. Ari kay kaginan. Sa ito ngalan ni Manong? Si Sir Joe Alier, no? Si Sir Joe Alier, isang posto officer, posto security officer, Jenny Alier, actionary. Sige. Sino Yes, pa nakakita? Ari si Manang kay Makoto sa Drisma. Katindi pa sa kandila na rin. Ma'am, akagina ang babae nila yung Loria, mag-inom no? Oo, nasunod ko na sa i-apit ko ya, may patay niya, wala, nang sabihin ko ng kapilimbang. Isudloan ko sa gitunod ko siya. Yung inspector nga, may dala siya nga plastic na ano na. Sin ko ba kakandila, sin niya may araw. Okay, balikan ta sa action sir. Ang interview ya, babae ini nga amo ang naka-istorya sa sining babae man nga ginapatihan amoy niyang iloy sang fetus nga nagbilin dira sa patio sang Burgos. Hindi pa nato mabalaan kung lalaki kung babae, pero siling according kay Manong mga almost 7 months pa man lang, no? But sino mo to yung iloy nga nagbilin sa bata ya? Action sir, please come back. Yes, ako nga rin. Ano sa subong ari na diri ang pare no kaya blessingan ini ang bata before ano. Okay. Adjust na sa signal mo, yung nag-off and on signal mo. Actionary? Okay, ara na. Ang makandila lang mo nang ihalad sa bata. Yes, actionary. Amo gin nasa Tupperware, naging kuha nila anay. Kasi palayo ko lang ako ng camera. Kay, oo. So, pero ti actionary, no, ang bata dire, nga gin kay din nila sa isa ka Tupperware. Kay duwa ni ka Tupperware, actionary, kay ginasudlan. Oo. Nalagyan hakwat ni sa isa ka Tupperware, lalaki, no? Lalaki. Naging confirm nila lalaki, ini ang bata, nakita nila. Ahoy. Yung sinisa may karto, no? Kaya may tendency nga ang Tupperware, basi magbuka, malaksyoneric. Pero sunod na lang sa isa kagid ka karton, sini, no? Kagin putos, amo paglubong after sa blessing, sini actioneric. Sino nga pare na? Lay minister. Lay minister. Lay minister. Chris. Corsica, sa Villamonte Church kay nga nagayo lang ko kami. Corsica. Corsica, yes. Sige. Si Lay Minister Chris Corsica sa Villamonte Parish Action Eric. No, kay ina, ito sa Sibel kay ina. Oo, nga na-mention niya, ang babae ko na nagpakilala nga taga-Hinubaan. Pero sinere, kung taga-Hinubaan, mabalaan mo, kasi may tono na nila nga pangambal. Correct. Ang babae, wala. Kagatay sa naanda, ng mga taga-patso, nga kung may dala nga mga pagkaon kung kasisa, ginahambalan sila nga pwede na makuha. Kaya natingala si Manang nga pagbalik sa isang babae, wala na sang dala nga Tupperware. Naghambal na lang isa nga, naghambal na lang ni actionary, no nga gindili nung imo nga dala. Hambal ni Mana, ay hambal sa babae ko, no nga huo, nagindili niya kag Okay, ginbili niya pero abis ang ibang pagkaong limuyalap fetus na itong unod, action cell. Okay, nagautod ang linya ng action cell. Subong may ara nga gamay lang nga pagpangamuyo sa baby boy nga ginbilin dira nga patay la at fetus na ini. Lay minister ang nag-spearhead sang sining pag-misa sa napatay nga fetus nga ginbilin sang bot na namang klase ilo ito. No, anong rason nga ginbili niya kung pagbunag ya buhi pang bata o kung pagbunag ya patay na mo na bla amo nang dako nga pala makutano nato, no, sa sining nga mga action cell, please come back. actionary, nakagina pala siyang pag-abot rin sa mabayan mo to nga nagpakilala pagkamangkot si Manang si Sibel takong taga din siya balya taga-Hinubaan. So namangkot man ang nagapaninlo dire kung maano siya madalaw man ako ng hambalya Okay. ito sa pagbalik yun nagparamalhas ka, wala na siya dala siyang Tupperware. Dito na ni action na Eric na dua-dua sila kung nga diin ni na kay posible hambali man nakagina kasi bala kung may pagkaon
no, nga dala o kung dinbilin to kay ko kasi may ari na din nga nagadalaw no ginabilin sila mga pagkaon after bisunde ginahatang na ni sa nagbantay. Oo. Ewa to din tangita nila na dito na nila pakiban kay dire gali may ari na deportion nga katilingbangan may harapan common dire sa may public cemetery kay ginagin katuan ko to ara sa may ano na section Eric no do sa may corner lang siya sa nga pansyon ginbutang sini pero duta siya ang nahamtangan tamba ko gani mayo lang kay gin ano man din sa mga postal officer kay sa nagbantay nga daw kabalo man sila ba naman nila action Eric no kung may kalatingalakan kay ginlibot nila kay tikadamo di ido nga daan nga kasulod so kung nato nila na sakwan dayon may posibilidad nga gintanghag tubi ka ido ni ang nga bata i-action direct no subong no ginabisingan na ni action direct kay ginigisahan so ginlubong na ang nga bata sini so lalaki action direct ini ang nga natakwan nga fetos diri sa may Burgos Cemetery. So ara nada ang may mga pulis man tada ga imbestigar? Yes, action direct may ara. WCPD Station 4. Oo, PS4. Pero ti karon karon tala na kay Sergio man. No kung ano ini ang ilang plano diri sa naggabilin, no? Kung ano ang posible nga matabo sinaksyoner kay kung ang pag-istorya ko diri kanina sa mga nagabantay, kung nag-ayo na ni ang babae aksyoner hindi gid sila mangindi, no? Libre, pwede libre nga malubong ini ang bata. Kaya di bata lang ni aksyoner, hindi man sila no, makapangindi. No? So na rin sa ila, kaya tidamo naman na isang insidente, no? May mga maglubiyahanay, mga kakahulugan, kisa, diri na palubong lang, no? Ayo, kaya tungod, no? Mga estudyante, pa ng iban. So kung amo na nga sitwasyon, so kung nag-ayo diri sila, wala ginakunon sang kaso. No? Ganun kayo tigil-bilin ng diriya, sa may duta, no? Sa may patsyo, ayon, aksyonerik. Layo ka sa kwanda, sa ginlugman sa bata? Arin aksyonerik ko, ang third entrance nila sa Burgos, no? May guardhouse sa dire. Napitin sa guardhouse, sa may puno ng ginisang puso, aksyonerik. Layo ka sa kwan? Layo ka da? Hindi ka dapat kwansang bata, pagpalubong? Para lang sa may siga, ni Bulang Kandila. Muna. Oo, aring nga ginsindi. Siya mo paningin dala kaginas ang ginaaligdar nga nagbilin dire aksyonerik. Kasi nakita ko do ka ano pag bago pag ba na budag, may baka preska pag ka tama. Gawad. Oo. Sige kagawad. Ya so subok aksyonerik lubong na inian nga bata. Kaya pero tala na karon ang investigation man sinisang Bacolod City Police Station 4 aksyonerik. Ate, sige. Aksyonerik lang kita sa may Burgos Cemetery. Ini sa aksyon ni Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, radyo. Aksyon Radio. Salamat kina Aksyon na Sir Minardo reporting live dira sa Burgos Public Cemetery. Kuha na lang ginbindisyonan misahan na lang ang patay nga lawas ang 7 months old baby boy nga ginbilin sang iya sini nga iloy na namang klase nanay ito man wag kita ka balogin sa pinakadalong behind sini kung bala siya ginmanto ang nanay o basi ginsugo lang siya pero kasuspitso mga taga puso kapag ito sang nanay kay do ka lapsion kuno nga do magiyo do hindi kag ilalantaw do bagong bata gid man no? Ang ilang ang giyos ang babae bla sabi nila permiro pagkao lang ang uno to sang do Tupperware to igo sa kuliba discover ang lipitos nga nagakulob nga sang ulit discoveryhan isa ka baby boy basi kung biktima naman siyang paltek bugma tong babae ito nanong sitwasyon. Ang realidad bata kabalo kon bala pagbunag yan napatay ng adaan o basi buhi lang kaging hingagaw yaman sulod sa Tupperware ay na ano nga sitwasyon. Ang hambal nga kuno unod ya kuno pagkaon hinubaan sa kuno ano to nabasahan to hindi kaya yang pang sulat sa logbook hindi gid maintindihan mo pero nabasahan to ni taga puso do ano to lovely ba ko sino ka man nga nanay kabay pa nga
konsensyahon kag kalagon ka sang Santo Anghel ka. Bata mo nga nang matumato ka lang imo ya nga. Ay nano nga sitwasyon akong kisabla. Kung hindi kaya magpadakot damo sang mga utod naton nga hindi ka bata nga interesado adapt, no? Kung hindi ka mo kabalo magpadako sa bata, kag daw mabulubudlas yung papadako sa bata, ibunag lang, kag kadto ka sa government agencies concerned, kag parang kahang, limutin, hindi ko ni papadako bata ko, ipa-adapt ko ni. Idamo sa mong yung mga mag-asawa nga hindi ka bata mo, di ba Action Christian? Oh. Kasi kung tayo pa hindi Christian to, basi ma-adapt pa tong bata to. At kabalo, basi isa uli, mga presidente pa to ay muna sa mga kababihan naton nga kung sa hindi mo ni mabasa, kung sa kaligiti hindi niya rason nga kung biktima ka sang parte kapag igugma, ipaupok mo yung bata nga ginadala mo, hindi naman ang tsakto. Ti man kag mirisi na yang magyan mo kung maghimo ka sa katuntuan, sa mo na ginhimo sang nanay niho. Damo iya sa mag-asawa sa nasiling ko nasuliton ko nga pila ka tuig of the night sa pag mga mag-asawa wag kahimo bata. Kaya mo na ibay ka pangita nga mag-adoptar bla. Gusto ka nila ko isa kanaya ng bagong taho gid bla. Oh. Kita mo interesado yung mag-adapt sang bata mo. Muna sining ko kung hindi nyo kaya, hindi nyo paghimui isang malain ang Santo Anghel, agin bunag mo da. Kung hindi mo kaya, kadto ka sa DSSD, DSWD, o kung di man ang ahinsya sa gobyerno, pagprangkaw mo nga tiyari na kabata ko, hindi ko ni makaya nga mapatiti, mapadako. Prangka kay ipa-adapt ko niyo muna bla sang sa pabayaan mo da at ang iba nga niya buhi pa kanimo pero matsa kong matong baby boy guro patay na to guro pag bunag ya o basi na patay man sa sulod ko mo nga nabuot kitigin takluban niya mo o takabalo no ikarabanan ko sa mga lapsag nga ginabili niya sa higad-higad nga kung sa ginasubayan ng gani mo iproye buhi kiniya patayo ay kaluluoy no. Sige tugyata na sa pulis na to kay basi may mga himuon mga pamaagi ang pulis na to para ma-identify itong babae nga nagsulod dira sa sementeryo sang Burgos nga nagbitbit sang fetus nga nasulod sa Tupperware. Action Radio Philippines na na balas 5:36 pagbalik sa iyong patutunan report na gikan sa atos Riwa Patrol Unit Reporters pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay.
Tapos, ano naman, Oblawan ng Dason. Brown na dason, singgang na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw, gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maimta siya sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanon na kapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanakit. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tabi ng Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko. Iyan na tanan sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Tumanak na mo. Dako na bulit siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Diba, sis Lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike.
Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure? Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay naman. Sa ato malagat action report after edition, this time we check the report action art ay hupon. Parte sila papatukod sa legislative building sa Bacolod. Target nga patigayunon sa masunod nga tuig suno sa kay Mayor Albi Benitez. Ayon man ning plano sa alkalde ang papatukod sa legislative building. Oy, by the way, gali ang mga basura di sa Bacolod na pangakot na sang IPM. Itong asod-asod nga mga reklamo nga nagpundo naman kag wala naman mahakot ang mga basura diri sa syudad sang Bacolod. Ay nano nga sitwasyon nga do kapiga o gisa serbisyo sang IPM kon hinakotay basura ang paghahambalan. Ari na si Action Art ay hupon sa line number 2 sa report. Action Art may hapon na please come. Yes, Action Eric, isa ila sa mga development kay ila sa press conference ang alkalde sa din gin plastar sini ang plano no nga pagpatukod sang syudad sa ginatawag nga legislative building. Ang legislative building ni Action Eric amo ni siya ang ipamtang dira sa likod sang government center nga portion. Hindi lang na-intended actually para sa legislative branch o kung saan ko ang panunsod. Kundi mutangan mala sa iban pagid nga mga kuhan nga mga opisina dira sa city government o Bacolod. Ang pondo actually na is at the tune of 600 million pesos. Kag ang target sina in as much as
earlier, the better nga tapos na kung tani ka masugan kay part ini sa plano sa city nga ilon nga kwarta or pondo para sina nga proyekto. Pamatian na itong action, Eric, si Mayor Albi Benitez angod sa sining nga proyekto. Legislative buildings budget based on the city engineering's estimate is about 600 million. When it will start, I think we're just finalizing. It will be part of the city's loan proceeds to finance the construction of the legislative building. As far as how long, I hope it will be finished by next year. We're looking at those that can transfer also because there's, I think, one floor na hindi kinanlan sang legislative. So we'll be probably using that. Abang so Eric nga parayag ni Mayor Albi Benitez. Tugangan to ng karon na kay maramo pagit siya sang mga sabat man diri pila ka mga issues sa press conference. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Nagtayhupon na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat kay Action Nagtayhupon. Bantayan ang duga sila nga mga report kag update sa New Government Center. Mga balita, lokal, national issue sa pagpangalaga sa Action Firing Line with Action Marlon Hinovea. Mga po nila kay Eddie Laos, kamonitor nila sa Victoria City si Ana Sinoro, kamonitor man sa aton si Marivic Higan Talavera. Salamat gid. Kay GB Elontayaw sa Maylan City kamonitor gid. Bigot Ray Flores Baryoga sa Kaliling Kawayan kag sa La Carlota City. Kinataymi ako dara si Nanay Lida Hidlayan Himoteya. Alin kay Alin Lowy Himoteya ang panamyaw. Sa Lagrangha Pilar Compound, sister ko kag brad ko, Edwin sa inablos ko kay Eugene halong kabalin na kay Ana Sinoro. Teresita Batik-Batik Swela mayong hapon man. Kay Marciano Bugaay, dira sa Tangob Woodstock sa Division, Jose Moncal Torilla, kay Kagawad Imbong Jocampo, Huma Lumina, ngayong hapon, kay Karen Miraflor, sa Maaw, Bago City, ara si Kagawad Imbong Jocampo, ka monitor gid sa aton. Mary Anchoa Borromeo, Diding Alojamiento, Dennis Richard Tibor Roma, ngayong hapon gid. Ibon Butcher sang Germany, upo siya sininga anak kag siya sininga bana, nagatami mo sa sininga pamilya dira sa Morsya, halinina kay Ibon Butcher sang Germany. Tersh Vergara Sancho, mayong hapon gi sa Mrs. Padilla, Ginny Solgon and family kag kay classmate ko dira Romel Pagsubiron. Kay pare Roger Montalvo dira mayong hapon gid. Sa kay Mrs. dira kag sa mga taga Simaros Wine Center boys gamonitor gid sa aton kada hapon mayong hapon dira kay migo ta Bob Francia ba temprano pa si migo ko Bob Francia ho nag time in ay puerti time in daw mahuya man ta ba. Balik ang inyo sa patuloy pagtapos na sa aton importante nga mga pahibalo. Barangay 684 drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Ako na would like, mayara ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason, singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nambal niya nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. Magin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na compose na eskwela. Primary at secondary kang na. For butaw. I-records ang kinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra po ko tutugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, kay kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pagubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imanak lang. Dako na buhay siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa Action, madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubog nga ilimnon o kung ginatuyong.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko. Mga po nila kay Romeo Villasor and family. Naga-monitor man sa aton sila nga pagpangalagad tagsak hapon diri sa inyong palatuntunan. Gusto ko pang chimpota alanganin na. Ang inyo palatuntunan action report afternoon edition, Biyernes ka presentation, liwat ini magatakop, balik naman ini buwas Sabado. Opo diri sa aton nga mga patrol unit reporters in action nga nagpalagad karon nga hapon. Action Artayupon, Action Zel Minardo, back to back sa aton nga piloto, Action Niño Bugina. Opo diri sa aton nga mga technical partners sa Studio A, Broadcast Engineer Nanmar Madera, back up diri sa aton nga IT expert, Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sambago, ang puwersa ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyaran. Standby na sa masunod nga programa, Action Balita Evening Edition, upod kay Action ang Defensor Lisay. Kamagasunod man Action Firing Line ni Action Marlon Hinovea. Sa ngalan ni Action John Diaz, ang iyong regular ng korma sa silinga palatuntunan, talos kita diri temporaryo, kita na ikatakaroon las 9:30 todo para 11, Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa nagkasiling salamat gid sa inyo sininga pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.